Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Jutay na gidlang, no? Jutay na gidlang. Parang hindi na ta magsali pa ka problema. Pero still the same nga ang pagpatuman sang social distancing, naka-face mask kag face shield ang tumanon tagid mga kaaksyon. Kamusta nga to sa nga mga kaaksyon? 81 diyas na lang nabilin before pa man mag-Christmas Day, kag 88 diyas na lang ang nabilin kag New Year's Day na mga kaaksyon. Kesa sining adlaw may ara sang